amazing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit. Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bongo.
Welcome mga kabinan sa palatuntunan Gitara sa Bombo Pizza 18 sa bulan sa Setyembre 2022. Subong adlaw sang ikatatlo na ini nga Domingo sa bulan sang Setyembre liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon paagi sa gitara. Kita magalingaw sa inyo tubtub sa tagna nga alas 2. Kag sa inyo nga mga request, inyo nga mga talamyawon, padala nyo lang diri, no? Kay ato rin na nga pagbasahon ng inyong mga greetings kag inyong nga mga request. Basta may ara lang Basta kaya lang ato karon wa gid sang problema. Okay, sige. So this time mga kabanan, sa nasiling ko na magalingaw kita sa inyo tubtub sa tag ng alas 2. This time imbukada nga ambahanon nga dulot naton sa inyo ang ambahanon nga may tigulo lawiswis kawayan. Okay, Lawiswis Kawayan, nagdulong sa inyo sa oras 30 o kung 14 minutos ay nagkaligad sa tagnang alas 12 sa mga talamyawon kag mga request karon dugay-dugay pagabasahon nato, no? Lilion naton sa aton nga Facebook Live kag YouTube channel ang inyo sini nga mga request. No? Ginakuan ko lang kung sa kuan pa gina-refresh naton bala para nga pero tingin na ka hinay gid Bumbo Harold magpisga ka subong dason bulan pa magkuha. Okay. Sige, this time dugangan pa naton ang paglingaw sa inyo sa isa pa ka ambanon may tigulo lumalabay nga daw aso.
Labay nga daw aso. Tamo nato na bing aton yung mga Facebook viewers. Number 1 gid si Sherwin Marco Hui. May nga po mo Daniel siling niya. Present siya kuno. Present. Hi Shane Roado from Sherwin. Sige. Siling man ni Shane Roado siya. Hello. Hello Sherwin. May lang pagpamati na sa kay Tuto Manny Maranyon. May ngudto Bombo Dan, monitor kami sa Charito Heights, sa Granada. Pa-request lang ikaw ang ligaya ko. Thank you and God bless. Subong man, ikaw ang ligaya ko. Paliw ko dabi Bombo Harold, ay ikaw ang ligaya ko. Atong si Kwana, si Precious Jean, kag si Valyanga, bla. Ikaw ang ligaya ko. Okay. Good noon Bombo Dan, monitor lang ko da sa barangay, kundi sa barangay Bata, puro Kamunsil. Ginagreet ko lang gali sila ni Papa kag Mama nga ato sa Isabela, barangay Kabkab. Mangumusta kamo kumusta? Kamuda puli ko buwas Paki-request lang ko gali Bumbudan. Ano naman people love? Faithful love guro nimo. Banta ko faithful love gini mo. Faithful love. Sige ang nag-request si Pabiliar Gino. Mayong udtuman sa kay Cora aklarasyon. Sige. Christy, good noon Bumbodan, palib ko tamyaw si Lola Nisa Miranda sang iya ika-81 nga kaadlawan. Baw, happy birthday lang sa kay Lola Nisa Miranda. 81 years old na siya. Good PM Bumbodan, greet ko kay nang Baby Vargas, Florinda kag Salvador Limco, Ilse kag Tamer Lupo, Margarita kag Eustaquia Gambua kag request ko Faithful Love. Salamat gid from Anisita Gamboa. Okay? Sige, happy birthday song ni request si Christy daw. Why ko di siguro gitara ng happy birthday tanong lang karon ko may ara. Ano tong una ganito nga ikaw ang ligaya ko no? Okay na? Sige, this time yari na ang ambanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko.
salamat gid sa kay Val Yanga kag Precious Jean Yanga sa pagtukar sang ikaw ang ligaya ko. 23 minuto sa nakaligad sa tag ng alas 12. May lang pagpamati na sa ilang duwa sa maglolo. Okay. This time mga kabiran, dugangan pa nato ng paglingaw sa inyo pagi sa pagpatukar sa mga matahom nga mga lanantunon sang kahapon kag karon. Balikan naton dugay-dugay ang aton nga YouTube channel kag subong man ang aton nga Facebook live. May request kag ina Faithful Love. Yari na ang banon nga may tigulo, Faithful Love. Faithful Love, nagdulong siya sa oras 27 minutos na kaligad sa tag ng alas 12. Ara pa ka muda. Mayroon ba kayong mga kamay? Pulo palakpak man. Do pamatyagan ko daw ara ka mo sa tubangan ko, may siling ko nga pulo palakpak man. Ang inyong katuyo pong gilang anay kay amugin ni basta magdomingo sa udto daw kanami hilay-hilay pero gapamati sa mga matahom nga mga music. Good afternoon, Bumbudan. Request dalawi daw
Sa kuan ni siya sa YouTube channel, tanawon ang check naton sa YouTube channel. Ari si Julie Suyu 123. Ang iyang request dalawi daw. Okay. Diin pagid. Ti dito Kerry, sinya may hapon bumbudan gapamati kami sa barangay Sagasa. Tamyaw lang kay Zinaida Suspin. Unggok Suspin, Titom Sancho Cagnoli Anayan sa barangay Pison. Request handumanan. Salamat gid. May handumanan daw way pa ko nakakuan. Pagitay ko bi handumanan. Basi may handumanan nagagitara. Ang ako na ni Balwan halandumon. Halandumon tower daw sa Bacolod. Si Sherwin Marco ari man di siya gyapon. Grabe ara siya sa Facebook, ara sa YouTube ba. O ari pa ko bisan nga gapatuyo. Okay, sige. Ara pa, bisa nagapatuyo. Din pagid sa aton nga Facebook Live, banwa. Mayo man nga udto sa kay Bibi Gregorio Yolo. Bumo Daniel, good noon. Monitor lang kami di sa Valladolid. Request lang, Faithful Love. Napatukar ko na. Thanks and more power. Bago ko lang napatukar ng Faithful Love. From Arnold Julius Pedro. Bumbudan, Liog Tamyaw sang BCNHS Batch 82 from Manila Group. Salamat gid no sa mga ginatamyaw lang kuno ang Batch 82 sa Bacolod City National High School. Nagapanamyaw halin sa Manila Group. Okay, sige. May ara kada happy birthday nga gitara. Sa mga naga-birthday subong bla. Aton sila nga dulutan sang ambanon nga happy birthday. Pagi sa gitara ko may ara. Kaya gina-prepare ko ding dalawi daw. Ang dalawi daw nga pispis. Pagitaon ko gining kwan, ang pispis nga dalawi daw bla. Kag pamatian kun manami gid man ang tingog sang dalawi daw. Ang mabatian ko lang bisa amon to pirmi nga pispis nga nagahuni tagutiyot no. Tagutiyot. Ang dalawi daw ay pa ko batis dalawi daw kay sa kanta bla nga dalawi daw. Siya dalawi daw ikaw kun magambanon. Daw pispis nga dalawi daw kung magkanta ang isa ka babae nga iyang nga ginadiskartihan. Okay? Sige. May happy birthday. Para sa mga nagasilibrar sang kaadlawan, birthday subong adlaw, ari ay ang para sa inyo. Okay, happy birthday no sa mga naga-celebrar sa kaadlawan nila subong adlaw, September 18, 2022. 32 minutos na nagkaligan sa tagnang alas 12, this time mga kabanan, ang dalawi daw sa imo nang siguro ay kung madakpan di mo, ayawan ko katiid sang dalawi daw kapispis. Si Kwanabi, si Harold ang patiidon ko sang dalawi daw. Kay pagkantaon ng dalawi daw. Okay, sige. Ari pagidagiban nga mga talamyawon, liliw nato di sa piyak nga banawan. Mayo lang nga pagpamati sa sa Team Bamboo Vermi, greet lang da si Stephen Garong kag Edwin Apugot kag si Franklin Rodriguez kag si Rigmar Abrasia kag si Iron Hirotse. Subuman si Eagle sa Panaad, kag subuman si Marlon Tagi nga taga Sagay, kag si Warlit de la Terna
Din pagid si Kagawad Sapari sa Tinubuhan, Bago City, kag si Tukayo Tutong din pagid. Sige, ang request ni Tutong Ski tuburan. Pagitaon ta karon ang tuburan, no, kung nagatubod pa siya. Kung wala pa maubos tubod. This time anay ang ambanon nga may tigulo dalawi daw. Wala sang dalawi daw da. Sa akon sang nagligad may arap ako sang dalawi daw mo. Galing kay do nadula ang dalawi daw. Sige lang. Kung wala sang dalawi daw, ari lang anay ho no? Samtang wala pang dalawi daw, diri kita anay sa Alibangbang. Sa Uhoy, Alibangbang. Way kumadakpan ang pispis nga dalawi daw, pero si Alibangbang na dakpan ko gid ba? Ang sa mga millennials niya subong ang Uhoy Alibangbang laina, paro-paro G. Ang dalawi daw ay gid madakpan. Way muguro gin butangan sang paon. Sige daw way. Ang dalawi daw karon na lang sa harana kay may nakita kami diri nga dalawi daw pero may kanta bla, hindi gitara. No, diri na lang kita na sa tuburan. Sa bantag ko may ara gid tuburan na Bumbo Harold, no? Kay wala giman kakahubas ang tuburan mo. No? Ara gila na sa ilabi na gid sa mga kaumahan, sa mga nabukid nga bahin sa aton nga probinsya. Damo diri sang tuburan. Way niya gauntat ang pagtubod. Sige. Ari na ang request nga tuburan.
Buburan. Good afternoon, Bumbudan, watching and listening live the beautiful music of Gitara sa Bumbo. Request please, Obladi Oblada. Nag-request si Jovi Sargi Amodente. Okay. Din pagid. Good PM Bumbudan, pirmigid kami gapamati diri sa Trinidad, Giholngan City. Ginatamyaw ko man gali ang akon bana nga si Rodnel Vuluhabo. Kag akon bata, mga kabataan, kag ma-request ko song Don't Forget to don't ano man? Don't to forget, ano man? Don't forget to remember. Thank you Bumbudan. Okay. Nagapanamyaw si Angelica Buluhabo. Okay. Sige. Don't forget to remember. Aripagid, good PM watching from Taiwan. Mimi Aritanyo Mundihar. Mailan na nga pagpamati isa kay Mimi Aritanyo Mundihar. Good afternoon, Bumbudan watching from Las Vegas. Kalayo ba? God bless. Edna Cordova Pinuela. May lang pagpamati sa kay Edna Cordova Pinuela. Okay, ano to ang request gina? Don't forget. Don't forget to remember. Kag may request gila si Sister Fe nga La Paloma. Gina pa si Sister Fe. Sige, may ari ko di La Paloma. Unahan ko na kay Sister Fe. Kagina pa na si Sister Fe. Okay ka lang na ba, Sister Fe? Ayos lang ang kapag sa lawas. Mintinado. Ari ang request ni Sister Fe de Jesus. Ay nga ba doon nga La Paloma.
La Paloma nagdulong sa inyo sa oras 46 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. May ara pa to gali ka gina request nga handumanan. Anay balukan ko lang handumanan sa barangay handumanan mo. Why ka handumanan? Do ka budlay sa handumanan, do hindi ko makita handumanan, Ang don't forget to remember. Inaya siguro may aran hang don't forget to remember. Ang handumanan siguro daw mabulubudlay ta sa handumanan. Okay? Sige. Balikan ko abi ang aton nga mga YouTuber. Tiisla na lang kuno ni Julie Suyo 123 ang iyang request. Himo na lang kuno nga dandansoy. Kag si Gerald Intia, siya good PM bumudan, pa-request Godfather. Godfather nga, kuhan may na siguro Godfather. May na Godfather, bumuharol na karon no? Pero ang don't forget, ara na, may gitara sa don't forget. Sige abi, pamatian tayong don't forget to remember.
Okay, don't forget to remember isa sa mga matahom nga ambanon nga ginapasikat sadto sa nga grupo nga The Bee Gees. Don't forget to remember. Gin isla na lang ni Julie Suyo 123 ang iyang request sang ambanon nga Dandansoy. Pali ko na bi Bumbo Harold sang Dandansoy nga gitara kag violin abi. No? Kay amo nang aton nga ipabati sa next no nga song nga iga-play naton. Si Teddy Tokiri siya bumbudan kung wala handumanan ikaw ang ligaya ko. Na-play ko na to gina galing nga ikaw ang ligaya ko. Na-play ko na to gina daw ikadwa to nga pag-play naton mo or ikatatlo ang ambanon nga ikaw ang ligaya ko. 8 minuto sa nabilin kag magadangat kita sa tag na nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. This time, ang ambanon nga may tigulo, Dandansoy. Ang walang wala kamatayon nga ambanon nga Dandansoy nga bugal sa nga Negrosanon ang ining ambahanon. No, kag padayon naton ginakanta tubtob sa sini nga mga tinion sa aton nga mga kabataan sa ginapatulog nga mga lapsag. May ara to request gina nga Godfather. Ayawan ka na siguro pangita kuha na siya mo ining kuha na siya Bumbo Harold. Ang title niya sinang kanta Speaks of Love. Speaks of pero pagkita lang nabi ang Godfather. Yung magawa lang na sa dayon ng Speaks of Love mo. Okay. Meron na gitara. Sige, balikan natin ang aton yung mga viewers sa YouTube. Si Quancy, okay, na pangtamyaw ko na no, sa aton yung YouTube channel. Okay, kag basi may ara pagi kamo da sa iban nga mga talamyawon, no, ipadala nyo na din nga daning agaw, samtang may ara pa kita sang oras. Mayo na nga pagpamati sa kay Father Rimbert Rivera, kag sa tanan nga mga kopdanan nga mga kaparian dira sa southern part sang Negros Occidental. Okay, sige. Ipapakita ko pang Speaks of Love.
Samtang wala pa yari anay. Okay na? Sige Abe, pamatian ta. Okay, Speak Softly Love from the movie The Godfather. Amo na siya, Bumbo Harold. No? 2 minutos o kung 1 minuto ang nabilin, kaya magadangat kita sa tag na ngalauna, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Magabalik kita, mga kabiyanan, sa dugang pangapaglingaw sa inyo, pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang Sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. 6 minutos na nakaligad sa tagnang alauna. Kulang-kulang na lang isa ka oras ning aton nga nabilin sa pagpangalagad. No? Sining hapon, sa ingagaw na kamudra sa inyo mga greetings. Ang iba niya ginatiganan nila kung sa gabi sa bombo harana kang iban pa. May ato to request ka gina-ubladi-ublada. Pero dapat ipatugar tani masaot ka muda sang ubladi-ublada. Sige abi, bumuharol ang aton nga ubladi-ublada. Okay, obladi, oblada. Obladi, oblada. Naibusan bra. Ang bahanon nga ginpasikat sa grupo nga The Beatles. 11 minutos ang nagaligad sa atak ng ilauna. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan.
gitara sa bumbo. May request kay ginang Godfather tapos na to, no? May lang pagpamati ko no sa kay Father Rimbert Rivera kay although nga natamyaw ko na siya gintamyaw sa liwat ni Val Yanga. Ang request yan ni Precious Jane Yanga ang ambanon nga dahil sa iyo. Sige abi, ang dahil sa iyo. Dahil sa iyo nga ginatukar pagi sa violin kag gitara. Okay, sige. Kag dugay-dugay i-play ko man ang ambanon nga may tigulo love story. Do sila ni dungan-dungan Bumbo Harold sang love story kag atong ginplay mo blagi na to nga Godfather, the Godfather, no, speaks of love. Ang ila gani nga tunod umaamo gid siya. Okay, dungan-dungan isla mo. Ti okay nang aton nga dahil sa iyo. Nais kong mabuhay. Okay, sige abi larga. Okay, salamat gid no sa kay Val Yanga kag Precious Jean sa ambanon nga may tigulo dahil sa iyo. 15 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. This time mga kaibigan, ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay, love story na may lang hapon sa kay Doc Paul Onyal ang mga pinapirmi gina-request no, sa aton diri sa kada udto. Ang kada Domingo sang udto. Ang banon nga may tigulo love story. 20 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. No, sa inyo dak nga mga request ipadala nyo lang diri sa comment section sa Bombo Radio Bacolod, sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod, kay aton ina ang pagabasahon ng inyong mga greetings, kag subong ang inyong mga request. This time mga kabayanan, ang ambahanon nga ginpasikat, ginkanta sadto ni ginpasikat ni Pilita Corrales, ang ambahanon nga matud nila, ginatukar inisang gitara ni Rafi Lata. Siyabi pamatian naton ang matud nila.
Okay. Matud nila. Agin tukar sang gitara di Rafi Lata. Kag ginpabati naton sa inyo ang ining matahom nga ambahanon. 25 minutos ang nakaligad sa tagda nga launa. Padayon ko muna pamati diri sa platuntunan gitara sa bombo. Kag dugay-dugay balikan nato ng atong mga YouTube viewers. Kag ang subuman ang aton nga Facebook live viewers sa ilang mga greetings kag subuman mga request. This time mga kabinando natuyo tuyo na gid. Na matulog na gid. Ariyo ang dugang ambanon nga pabati nato sa inyo para madulang katuyo. Ari ang ambanon nga mitulo na para madulang tuyo. Okay, mitulo na. Ako nga kuan ini siya. Sino gani nagpasikat sa sining kanta nga mitulo na si Max Surban. Si Max Surban ang nagpasikat na sa sining mitulo na. Ang luha ning mga mata. 29 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bombo o gitara sa bombo. Ang aton nga mga mokod nga mga tagpalamati, no? Sa inyo nga mga greetings kag inyo nga mga request, ipadala nyo lang din sa comment section sa Facebook live kag subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Padayon kamo nga pamati samtang nagilay-hilay dira kag ang iban bag-o lang nakatapos panyaga, ang iban manug panyaga pa lang, ang iban natulugan na. Natulugan ang iban. Nami abing dupoy-dupoy isang hangin subong, ilabi nagid kun ara ka sa uma. No? Kag nagaylay-hilay ka sa papag. Wow, si dalom sang kuan abi, si dalom sang Jimilina da or sa
bisan si dalon lang sa sarisa, mabugnaw ang hangin. Di bangkod sina, pabugnawon ko pag ang inyong nga kahapunanon sa sidiya nga mga inuras, pagi sa pagpatukar sa ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon. Amo gining swak gini no, sa mga kultura naton dira subong sa mga kaumahan. Libis ng nayon, doon manirahan. May udto bumbudan patamyaw sa asawa ko si Lilali Castrasvion. Amuning kuan o ba si nagyasala lang pag-type mo. Mugin man Castrasvion. Sige. From Bukayo. Ang nagapanamyaw sa iya sining asawa. 35 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Yari ang ambanon nga may tigulo walay angay. Sige be, daw walay angay to daw. daw wala pagasulod si walay angay. Ara na. Amo na ni.
Okay, walay angay katahom nga ambahanon mga kabyanan, nagsikat ini sang una pang panahon. Sang wala pa kita, ang aton galing nga maginikan ano wala pa man sadto. Sige. Ang kuan gali ang ginatamyo ni Bukayo ang iyang asawa nga si Leila Lee Castracion. Okay. Castracion gali, no? Nagsala ang pagpindot sang letter C. Name letter V. That's why sinig ko daw hindi gini amumo. No? 38 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan bumbo o kon gitara sa bumbo. Padayon kamo nga ginalingaw naton. Paagi sa sili mga matahom nga mga ambahanon nga ginatukar sa nga gitara. Sa liwat sa aton nga mga tagpalamati isa nasor kag na norte kay nasor nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental nga nagapatuyo-tuyo subong relax lang kamo dira kay kami nang bahala ako nang bahala sa inyo sa pagdulong sang mga matahom nga mga ambahanon mga lalantunon. Nga hindi nyo na ni mabatian. Dili nyo na lang ni mabatian. This time, ang ambanon mga kabyanan nga may tigulo nga din pagito mitulo na natapos na naton to, no? Patukar ay para nga madugangan pag ilang inyo nga pagpatuyo ang ambanon nga may tigulo ugoy ng duyan. Sige, abido yanon ta.
Okay, sa ugoy ng duyan, dandaan na ning ambanon. Pero ang iban sining mga katigulangan natong subong, nakaabot pa sini sang gincompose kag ginrelease ang ining ambanon nga sa ugoy ng duyan, nga gincompose mga kabyanan. Actually ang nagcompose ang music si Levi Silerio. Or ang nagka-compose ang music si Levi Silerio gali ang naghimo sang lyrics, no? Kay ang nag-compose sang sining ugoy ng duyan, ang melodiya bla, ang naghimo sini si Lucio San Pedro, no? Iintratan ni sa isa ka songwriting competition sa tong 1945 during Japanese occupation sa Pilipinas, ang ginukuan sa Japanese forces. Pero ang iyang sa iya lang niya nga na-compose ang kwanang ang music, ang melodiya, wala ang lyrics, no? Dito patugay na himuan sang lyrics sang magkita na sila ni Levi Silerio sa 1948 dito sa Hawaii, no? Kagagin lihog niya si Levi Silerio, siya meg total mayo ka magsulat kay ikaw na nagsulat sang ang Pasko ay sumapit. Ya himuin ni lyrics ang akon nga ang akon nga tuno. Amo na himuan sang lyrics nga sa ugoy ng duyan. Grabe man ang history sa sining sa ugoy ng duyan banwa, no? Kag si ang ang naghimo sang melodiya nga si Lucio San Pedro, nabatian niya man nga ginahaming-haming bla siya nga iloy. Samtang ginapatulog sila mo ning ginahaming daw melodiya lang bla, wala sang lyrics. Hasta nga gin modify niya na amo na nahimuan sang komposisyon sa ugoy ng duyan. Amo na ang kasaysayan, no, sa sini nga ambanon banwa nya ginapabati naton bagulang sa inyo nga amo ni ang pampatulog sa mga kabataan magluwas sa ambanon nga dandansoy. Ang dandansoy isa man sa mga nagapatulog sa mga kabataan. 46 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna. Magabalik kita pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898,
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw. Mga kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan, gitara sa Bombo, 4 minutos ang nabilin ka magadangan kita sa tag na ng alas 2. Antes kita magdugang pa sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon, no may update na galito sa atong bangkay nga nasapuan, mga kabiyanan dito sa area sang Talisay, ang bangkay nga isa ka lalaki nga naghapaon pero nakita si Gadalan, utod ang ulo, ang ulo ya kasabay itong asadalan nakita. Lapit man lang sa iyatong lawas, may identity na ini. No? Sa initial report nga tunabaton, ginkilala ini sa kay Mario Dimitrio, daw kag diriman sa taga Bacolod ini kag amo ning ginatudlo daw nga amo nagabugaw sa tong
Kad nadumduman nyo to banwa tong si Rovili Mahinay nga isa ka commercial sex worker nga ginapatay, nasapwa lang to sa may area sang Alis. No, siya ning ginatudlo nga bugaw. Daw kag nasapwa na lang ini siya, no? Mga kabiyanan nga isa na ka bangkay dito sa may area sang Talisay. Ang Iloy mismo ang nag-identify sa sining bangkay, no? Nga sa isa ka lalaki nga naghapaon kag ang iyang ulo dito ya sa unhan niya na plastar sa may tunga sandalan. 2 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tagna nga alas 2 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Do lang alang na siguro ko mag-play kita. Isa na lang siguro ka kwan, isa na lang ka last song, no? Sa sining hapon, sa sining pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo, ay ambanon nga may tigulo walay angay. Tigabi, ang walay angay. Okay, walay angay. Nagdulo siya sa oras 2 minutos na kaligas sa tag ng alas 2. Ginakulabos kita banwa sa ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Obdanay kita dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Reports after Sunday edition. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer.
Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo?
Wa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain. Sa oras nga alas 2 sa hapon, welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Duralex, Sedlex. The law may be harsh but it is the law. Sa mayong hapon kita sa aton nga mga kabombo sa liwat subong adlaw kita sang Domingo pet sa 18 kita no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo no pet sa 18 kita sa bulan sang Setyembre 2022 kag mayara na lang gid lamang kita sang 98 dias, 98 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Grabe no, 98 days to go before Christmas. Kamusta dira sa mga kauturan nato ng ato nga selebrasyon sa
nagahilapit rather ng celebration naton sa adlaw sa Pasko. Nakatindog ng mga Christmas trees, Christmas decorations, Christmas lights, tanan, no? So sa mga kauturan naton diri sa aton iya nga palatuntunan sa Duralex Sedlex, pila naman iya katupiko ang aton iya nga discussion. And of course, mangin kaupod naton mga kabiyanan ang aton iya sa gihapon nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. So, kung may mga paramangkutanon legal ka modera, no? Problema legal nga luyag iparabot diri sa aton iya nga palatuntunan, feel free nga ipamangkot ina diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Sedlex sa Riwat, no? Of course, pwede ka mo mag-send sa aton sa live chat while ongoing ang aton nga programa. Pwede ka mo makapamangkot dira or pwede ka mo makatawag diri sa aton sa Bombo Radio Hotline 433-0158. Again, sa 433-0158. Yari sa piyak na linya. I-welcome nato nanay ang aton abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. Maayong hapon sa imo bumbuan kag sa aton mga tagpalamati sa nga Bombo Radio. Ilabi na gininingi mo nga platuntunan Duralex Sedlex, ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Taniada, anda na magalagad sa inyo. Bombuan. Yes, attorney, no? Diri sa aton iya sa subong iya nga hapon, of course, sa mga kauturan sa Riwat, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, ha. May pa mga palamangkutanon legal ka modera, feel free nga iparabot ina ninyo diri sa aton iya nga paratuntunan sa Duralex Sedlex, no? Diri sa aton iya nga abogado sa kahanginan sa kay Attorney Marvin Taniada. Attorney, bago lang gid ho, may nagsulod diri nga pamangkot, ginahinago niya lang ang iya sini nga pangalan, pero it's been 20 years since nga nagbiya ang iya bana, no? Na maayong hapon, bomboan kay Attorney Taniada. It's been 20 years nga nagbiya ang akon bana kay nagatrabaho ni siya abroad. So wala na gid siya nakapahibalo sang iya whereabout, kundiin siya, anong natabo sa iya, grabe ng amon nga pinangitaay kag communication. Okay. And now, mayara sang tawo nga gusto ako nga pakaslan. Ano ang akon nga himuon, abi attorney, valid or pwede na ina siya? Okay, sige. Attorney, anong advice mo sa kay ma'am? Ati ang amo na, galing kay mati, hindi man nga silang madaling nga proseso. Madaling nga proseso sa korte, bumbuan. Pero kay mati, siling naton ba lang ako lang na isa, iningin no ni ganay, summary proceedings. May siling ka summary proceedings, ito kadali lang bala. Pero iya, na i-comply una-una, ipablatter ya sa pulis nga sa pila na katuig ang iyang bana nga ginapangita yaw wala makita. Karon ano ang ebidensya niya nga ginapangita yang iyang bana? Okay. Kinanglan nga may mga ebidensya siya nga magapamatuod. Ginapangita yang iyang bana. Okay. So ang isa pa na nga kinanglanon sang laya mo nga manawagan sa mga radyo. Okay. Nawagan sa mga radyo nga ginapangitang nga bana. Tapos mangayo sa certification sa radio station nga nakapanawagan sa siya bana. Siguro mga bisan nga kadua, tatlong quizzes. Pagkatapos ang mga sulat nga iyang padala nga nagbalik. Kasi niya naga-communicate siya ti ano nga what kind of communication ang iyang gingamit kasi niya sige man iyang communicate pero hindi na gid makita ang iyang bana. Ang siguro ang iyang last recourse pa gid nga matapos na ma-comply nga agadto sa mga radio station, ipablatter ang ang pagkadula siya nga bana, makadto siya sa POAA. Okay. Kag i-inquire, ihatag sa iya ang the last address sang iya nga bana, kag ipa-inquire sa POAA kung ara pa na dira ang iya nga bana. Kay kung wala na dira ang iya nga bana sa isang address nga nabalaan, ang iya paglakat sa bana ya, kag atas wala nagbalik,
Kung hindi na siya makita iya sa among address, then hindi na siya kabalo kung anong whereabouts. Oo. Pagkatapos, may mo sa sang isasari nga petition, i-file sa korte. Ang korte, siling ko, may summary proceedings. Ikuha lang na siya, i-aprobahan. Pero, ang ginasiling nga kabiyat or paandam sa amoyang proseso, nga kung maglutaw ang iyang bana, kag-interesado pa ya magbalik sa Balik iya. sa iya. Oo. Kaya muna, mahimo lang to siya simple affidavit nga hambal niya nga nagbalik siya. Kaya gusto siya magbalik sa iya nga asawa. Okay. Kaya kung matabuin na, ang iya nga ikaduha nga pamilya, bisan may kabataan na sila, piling sang ginangmando sang lahi, nga pagabulagan niya kag magbalik sa iya nga bana bubuan. Oh, grabe no. Budlay gid ni attorney amo ni nga kaso. Pero may kakatabo gina siya attorney nga may naggatuhaw. I mean, for how many years sabi niya ti pareho ni kay ma'am? 20 years 20 years wala communication from his husband. So why gid siya kabalo kuno attorney sa Saudi Arabia abi naka-assign ang iya nakagatrabaho bala ang iya nga bana nga ini nga 20 years wala na nagpakita sa iya. May duha sila kakabataan attorney actually gani may duha sila mga kabataan. Muna, that is part of the kwan. Sa iya nga aligasyon niya sa korte, nga muna, wala ang katapusan, sobra na puro ka tuig nga wala sila, wala gid siya kabalo siguro about. Oo. Alin sa pag-alit siya nga bana, hasta subong. Di karon may nagapanuktok sa ganaan sa iya nga tagipusoon. Oo. Kag buot man niya, unta, tagad sa isa pagkakaigayunan. Oo. Nga magkalipay ang iya nga kaugalingon, pero kinahanglan niya sundo nanay ang proseso na gilamando sang lahi para nga mabaton niya ina ang lalaki nga nagapanuktok sa nga tagipson na bubuan. Gani. So, budlay gid gali attorney no. I mean mayara sang interesado or desidido sa iya nga pakaslan siya subong and isa ka foreigner attorney. Ang desidido sa iya. Foreigner. Oo. Mo na gapon ang konsekwensya kung maglutaw ang iyang bana. Kaluoy lang no. So pero ang masonson na daw talagsa lang ang gakatabo nga ang una nga bana nga nadula gusto makibalik sa iya nga asawa kay bati balo ka naman bubuan 80 o 85% sang mga nagatrabaho sa sagwa. Binagidra sa Middle East. Nagkakatabo nga makakita man sila iya sing ila man niya nga kalipayan dito nga malipatan na nila ang ila nga pamilya diri nga gidbilin sa Pilipinas bubuan. Masunson amo na nagakatabo. Ti amo gid kay una best bala attorney kun buhi pa ha ini nga husband. Syempre mangita sa 20 years nga na kung ano man ang natabo sa imo kun buhi pa mangita ka gid na iya pa maagi nga maka-communicate ka sa imo nga family nga nabuyaan diri sa Pilipinas di bala attorney unless otherwise wala ka na ibuhi ka tuod pero way ka na yagana kag hungod sa buot nga ginbiyaan mo imo pamilya. Amo na ang implikasyon Oo. Ang implikasyon nga wala ka nag-communicate bisan pagsuporta sa imo duha ka bata wala na nimo imo ang imo obligasyon nagapakilala nga wala ka na iyang intention na magbalik pa sa imo nga pamilya. Correct. So amo ina no. So siguro kay ma'am nga ini attorney kay hambal niya ang isa pa gid nila ka option like makadto sa America National siguro ni attorney na pamana niya tapos dito sila yung mapakasal. So ano ni attorney? Wala na visa. Why visa? Kay Filipino citizen man siya gyapon. Ang ayan na iya nga maakusar pa sa sing adulteryo. Kay nga nagpakasal sa liwat tang wala pa ma-dissolve ang iya nga una nga marriage.
Kag may isa lang, hindi lang adultery, kundi bigamy. Oo. Kung ma-aprobahan sa iya nga bana, nga nauna, nga nagpakasal sa liwat, nga wala pa ma-dissolve ang iya nga una nga kasaminto sa iya nga una nga bana bumbuan. Okay. So it is, kung diri sila sa Pilipinas, diri na lang gid sila sa Pilipinas pakasal, attorney. Kung gusto gid nila. Yes. Mm-mm. Yes, bisan diin na iya sila pakasal, lagson man na siya gyapon sang kamot siya, sang lahi sang Pilipinas, kon Filipino citizen siya. So at least na lay Pero, down. yes, go ahead. Yes, attorney. At least na lay down ta kay ma'am, bala attorney, ang mga consequences. Hati nakadepende na ni sa iya if kung decided na gini ang American national, magpakasal sa iya, tapos kung diri sila sa Pilipinas, ugaling, amo lang gid na yung consequence. If ever, sa uli mag-appear ang iyang husband, so, amo gyapon tong first marriage. Attorney, ang magapangibabaw. Attorney? Yes, that correct. Or kadua, option, kadto sa Amerika, pa naturalized citizen siya sang Amerikano o kung ano da nationality. Kay kon kung hindi siya Filipino citizen, kag magpakasal siya sa iba niya nga lalaki, nga wala lang iya nga wala mautod ang iya nga kasaminto diri sa Pilipinas. Hindi na siya malagas iya sang lahi sa Pilipinas tungod kay hindi na siya Filipino citizen sang pagpakasal niya sang ikadua bumbuan. Ang isa man gani niya ka-doubt bala, attorney, nga hambal niya dako man gani ari diri ko kay ga message siya privately. Dako man ang ila nga panagupnop nga buhi iya husband, only that may lain na iya nga pamilya. Nga although sila ya ang first family. Yes, ang masunson na mo ginagakatabo bumbuan. Oo. No? Mo na masunson kakatabo nga maiyan na siya nga pamilya tungod sa kapigaduhon sinisang iyaman nga aton na nagapanawag sa aton. Oo. Hindi siya makapile iya sang dissolution of marriage. Oo. On her own kati wala sa sang nagakaigo nga pondo nga i-finance iya mo nga kaso bumbuan. Oo. Gani. So, nakadepende na ni kay ma'am. Basta amo na iya, attorney. So, kung may tao mo lang nga desidido, time na gid man na iya nga hatagan niya man kalipayan ng iya nga self. Attorney? At mo na ulato-laton nga nga anay, taga niya chimpoy na ang iya na nga ginapangulegan, ni nga aton nga bisita sa karon nga hapon, para nga makumply niya ang iya nga tanan-tanan nga mga requisitos para makapamanas siya sang legal. Nga hindi ni siya paglagson sa iya sang kamot iya sang aton nga kasuguan na bumbuan. So ginapali-recap lang, attorney, ano riwatong iya himuon, attorney? Amo na, kung diri siya maagi sa presumptive death, ginatawag na naton presumptive death. Kaya wala man takwalo kung patay kung buhay ng iya nga bana. Di presumptive death kay matinga silingani isang layi. Kung 4 lang katuig nga dadula, kag wala na komunikasyon, pwede ka na iya makapamana liwat. Pero imo gitsundon, ini ang requisito sang layi, nga ipakita mo gid sa korte nga naningwa gid ikaw, nga pangitaon ang imo nga nadula nga bana, bag-o ka mag-file sing imo ina nga petition sa korte nga pagapahanugutan ikaw nga mabana liwat tungod kay imo nga bana hindi mo na mahibalan ang iya nga whereabouts. So liwat, pablater mo sa pulis ang iya nga pagkadula, makadto ka, panawagan ka sa mga radio station, mapapublish ka sa newspaper. Diri lokal lang, taga-diri mo ng bana niya mo, no? Oo, taga-diri man. Publish sa newspaper. Actually, they're from Bacolod. Kaya yang ang pelido, yan, pangita yang nga bana. Tulat yung halan, butangnya da nga katatlo ka bises, no? Isa sa kada simana, di sufficiente na ina nga pakita sa korte nga gintingwaan na gid nga pangitaon ng iya nga bana nga hindi yan na may balaan kung buhi, kung patay. Basta nga hindi na siya kagwanta sa
sang katugnaw sang kagabihon sang Disyembre. Wala, Katugnaw sang kagabihon sa Hunyo hasta sa Agosto buwan. Lapit na nga daan ng December ho. 98 days to go. Christmas na, attorney, no? So, it will take time, pero makahulat man na, attorney, ano? Yes, amo na kung residido ginaiya nga nagapangaluyag sa iya. Ulaton niya kay hindi man na madugay. Oo man. Amo na pinakadali nga proseso. Amo na gani na tawag nga summary proceedings lang. Kay madali lang. Ipakita mo lang sa korte nga na-comply mo tanan nga mga requisitos kay apurbahan ang nasang korte. Yes, oo. So, kabay pa, no? Nga maka-decide man si mama. At least, mayo man na, kay ay avid listener tani siya, attorney, no? Actually, that's why nga, hambal niya mangkot siya diriya sa aton sa Duralex Sedlex, no? Through private message siya mensahe sa aton. Okay, sige kay ma'am, no? All right, sige, no? Anyway, Attorney Tanyada, no? Anong imo? Lastly, mensahe mo sa mga kauturan naton nga monitor sa aton subong hapon, attorney? Amo na, kung hindi ka nakawanta kagikuan, kagamo na mga sitwasyon kagay sina tumanan nyo nang inamando sang laye, kay ang inyo nga ginapangayo nga kalipay, ihatag man niya sing estado. Kay ang estado, kabalo man sa sang inyo nga baratyagon, kag kinahanglanon, bilang isa iya ka lalaki o isa ka babae. Normal nga babae kag normal nga lalaki, ang gobyerno nga estado, kay balogid sang inyo nga kinahanglanon buwan. That's why tumana lang requisitos kay siling ko imo gid matabo ang kalipay nga imo buot man ihatag sa imo nga kagaugalingan buwan. All right. So sa katapusan kina pasalamatan kay kabumbuan. Kagang tanan nga palamati isang Bumbo Radio labi na giting Duralex Sedlex ang inyo nga pagpamati pakigupod sa amon. Ang inyong abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bumbo. Salamat, Gid. Sa aton niya abogado sa Kanginan si Attorney Marvin Tanyada. Way naman kita ay mga kabinabilin niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. Mangin kaupod ninyo si Bombo Carla May Defensor. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100 pesos. Ikaduha! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikaapat! 400 pesos. Ikalima nga hatag! 500 pesos. Ako si Adelaida Pasagdan, taga Purok Marapara, Barangay Bata, Bacolod City. Nagadaog sang 500 pesos kag sa balde-balding pa-premyo nga worth 500 pesos. Sa Enhanced Swerte sa Palengke, dire sa Barangay Bata, Public Market, Bacolod City. Ang 500 pesos, ibakal ko ni sang amon kinahanglanon sa balay. Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radio kag sa Star FM Bacolod. Basta Radyo, Bumbo, number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure Sang nakaligad sa takna alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome sa aton programa sininga hapon, ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subo nga adlaw, Domingo, petsa 18 sa bulan sang Setyembre sininga tuig 2022. Kag sininga hapon ang inyong maging kaupod, si Bombo Carla May Defensor. Para sa aton Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, 98 days to go before Christmas mga kabombo! So Merry Christmas na in advance sa mga kabombo and then Happy Sunday! So, kamusta ang inyo sininga Sunday? For sure, lagaw-lagaw naman upod sa aton sininga mga nanay, tatay, lola, kag lolo. Bisan din lang, no? Nag-alibot na kita subong. Ti pag gusto na kita ya, kung din kita magapadulong, kati wala naman yan sang ginapangitaan, no? Sa mga papel padirabe within the sa Negros Occidental. So, bisan din, pwede na kita ya lagaw-lagaw. Ti banderi, ti beach giniya, perming ila sininga ginapadulungan. Ay, ti para at least, no? Preska, no? Ay, hindi gani magapadulong ini sila sa bukid. May mga aktibidades man nga pwede naton mahimo sa area sa nga bukid, mga kabombo. So, damo kita yan lalagawan. So, naga-enjoy for sure, naga-enjoy ang aton sininga mga kauturan sa ila sininga pagalagaw-lagaw subong nga Domingo, mga kabombo. So, karon ang aton sininga nga pagpadulungan, no? Ang aton sininga tupiko amo ang osteoporosis, mga kabombo. So, ano bala ang osteoporosis? So, ini siya isa ka disease nga naga-weak, no?
ano ni sang aton sini nga mga bones, no? To the point nga mautod na ini siya, no? Most often o kung ang mga kalabanan nga mga bones nga apektuhan among aton sini nga hips, ang aton sini nga backbone, ang aton sini nga spine, no? Amo gini permeya ang gaka-apektuhan sa osteoporosis sa aton sini nga mga wrist, no? So ang osteoporosis ginatawag ini siya nga silent disease kay tungod nga hindi mo manotice dali-dali. Manotice mo na lang siya nga utod na galing imo siniya nga mga bones, no? Ti amo ini ang aton sini nga hibaloon kung ano ang mga sintomas, paano likawan ini nga osteoporosis ang mga kabombo. Kaya sa data naton nga nakuha ti ang ini nga osteoporosis do makamamatay pa ini siya sa breast cancer mga kabombo. So amo ning hibaloon naton kung ano gid ni kadelikado ang osteoporosis para at least nga malikawan ini naton na samtang temprano pa malikawan na iniya naton ang osteoporosis. So amo ning aton sini nga hibaloon upod sa aton sini nga guest doctor amo si Doc Cesar Yap. So aton ni nga paglabuto, no, si Doc Cesar Yap para at least nga makakuha kita sa nga mga detalye, no, kung paano naton ini nga likawan ano ang mga sintomas sini sa nga osteoporosis sa mga kabombo. So amo ni subong nga aton sini nga hibaloon subong nga hapon. So ang mayara pagid, no, ang iya sini nga symptoms and causes, paano ini ma-diagnose, ang aton sini nga paghimuon nga mga prevention. So mo ni aton sini nga hibaloon kay Doc Cesar Yap. Kay laing gizay, no, kung meron kita sang doktor gid nga magahatag sa aton sang impormasyon regarding ni sa osteoporosis mga kabombo. So mayari kita diri mga initial nga nga sintomas sang osteoporosis. So amo ang fragility, height loss, ang lower back pain. So amo ni ang common, no, o kon ang sintomas sang osteoporosis. So amo ning aton sini nga initial, no, nga mga sintomas. So aton pagid iniya nga pagapadaluman kaupod si Doc Cesar Yap. So Bombo Kim, okay, so gina-establishar pa nato, no, ang aton sini nga connection kay Doc Cesar Yap regarding ni sa osteoporosis. So ari na ang aton sini guest doctor. Welcome na naton Doc Cesar Yap. Good afternoon and welcome again sa Dr. Bombo. Yes, good afternoon, Bombo Carla Defensor. Good afternoon sa mga sa DYWP ang Bombo sa Bacolod City. Madamo giga salamat kay bagay hapon man sa atong palangga salamati. Kal upod sa aton yang FB live, sa aton TikTok live, no? May hapon sa inyo tanan. Yes. So Doc, mayong hapon liwat. Thank you so much, no, sa pag-upod liwat sa amo diri sa Dr. Bombo. So Doc, nga ato naman subong nga topiko amo ang osteoporosis. So Doc, ano ginibala ang osteoporosis? Yes, no, masinitang osteoporosis, the osteo is tulan, no? Porosis is nagporus, no, yung mga bones, no, kung saan po bala sa picture atong kikina, no, na imbis bala tani iyang hugot ang ang mga tawag natong density bala ang kahugton sa sulod imong tulan daw naghalog siya, no. Butulingon, kung ang tulan normal happy daw ngipon ka tiga kabakod sa osteoporosis niya daw titsaron na siya Bombo Carla, no, daw titsaron so butulingon masyado siya ka brittle nga gamay-gamay lang ako naghagpok siya bala, gamay-gamay lang na tungki ba pala lang bisan ganit mga chika lang gani, no. Kung grabe gid imong osteoporosis nagakabali ni mga pusok, no, or madanlog ikaw pwede lang makausgang ka bali ang imong hip, no, hip fracture. So mga amo na gani natin ay 1 year to live ka na lang, isa lang tigbilin sa imong kabuhi kung hindi ka mapirahan kaya hindi ka makalakat liwat nga man kay man mahigda ka na lang bedridden mo ikaw, so pulmonyaon ikaw o mapilahan, kaya madulaan sa kabuhi ng bukar. Okay, so amo ina ang osteoporosis. So Doc, ano ni ang symptoms and causes ng osteoporosis? Yes, as far as symptoms is concerned, Bombo Carl, I know, sad to say, no, kaya gitawag nga silent disease, kaya wala gina symptoms sa early part, no? Wala gina sintomas, kibot lang imo yan, gamatamat gabok imo tulaan, daw sa wae lang gyapon sa imo. Mabot ko silingon, magagwa na lang iya ang sintomas o kung ang sinyalis yung osteoporosis kung nabali na. May bali ka na, may fracture ka na. So butilingon, tamtang wala ka pa na fracture, wala ka gidyabat siya. Although,
May ara ibang isang nag-blood check ang sakit-sakit mo likod, gakapan mo ngipon, kapagapungil, hindi na mo panglakaton, pero pwede na mabangdan sa iba niya nga arthritis, no? Pero gali iya gasugod na iya sing osteoporosis ng bukar. Amo ina ang sintomas kag causes sang sang osteoporosis. So paano ini mahibaluan nga mayara ka na sang osteoporosis do? Mabalaan na ang bukal, no? Number one, sa history, no? Sa pasyente. Kaya ikatuwa, kung gusto gid aton masiguro gid, no? Maybe an X-ray will do kasi sa nang plain X-ray ka lang bone X-ray, mayara ka na dang makita ako na tandaan. Pero ang the best kita ni kaya is para more specific kaya nga natawag naton nga bone density, mineral density test, no? So ina siya daw X-ray man siya pero gamay man siya radiation, tanawon imo nga tulan, makita diri mo nga tawag naton nga T-score, no? Mabalato niya kung gabok na mo nga tulan o kung gusto ko gabok or tawag naton nga osteopenia, no? Na so kung di pagyapon ma-remedyohan nga daan, ay basi mahulog na sa osteoporosis kag magagawa na iyang komplikasyon nga para makuha nato, no? So bone density test is very important kita ni galing ti apa nga sa ato nga sit up sa bone, no? Daw hindi masyado ka common na bit siyang sistema. Yes. So fast to say nga nakabalo na kita sa posibilidad naton, no, nga pwede matabong osteoporosis, no? Kung hindi kita maghalom, no? Kaga galing na sa akong bala makita ko akong sensitive lang nga nagidal na matig tintahon, no? Nga taga blue box na, no? Blue box na blue buktot, no? Isang di mo na kuro kilala pa ipapundo si test, laban-laban may osteoporosis na siya mong bukal. Okay, so amo na gali Dok, no, ang mabatyaga, no, naton kung maya kita sang osteoporosis. So Dok, kung gakuko nagigali mahambal na nga mayara na sang osteoporosis. Laban-laban, no, hindi mo ng sistema ka makita naton nga family history, no? Bala mo ang genetic bala pa foundation sang osteoporosis bala masyado kabaskog. Subot silingon, pamangkuta anay, no? Tanawang itsura ni nanay ninyo. Kung kita nyo lang maluyan na gamay yun, tapos kaputot na, inakulang si masyado, no? Laban-laban may osteoporosis. Amo man na imo magiging kinatnan later on. Or, may layo lang kung nagtaliwan na inyong iloy, makita niyo man na sa mga retrato nila, nga nagkulukupo na, so, posible na siya nga may osteoporosis. So, dako sansa nga, kamo man mismo, mga babae, no? Sakit ang balo, no? Kamo mismo, pero kami man nga mga lalaki, araman, mga 20%, pero kalabanan ganyan sa mga babae, ganyan osteoporosis, no? Bumukar. Yes. So ano nga, Doc, nga age ang nag-exist ining osteoporosis? Depende bla bumukar, no? Sa aton yung setting, sa aton yung kabuhi, no? Dahil like for example, bala mo ang tulan sang tao, sa babae, abi, no? Sa inyo, paglambot niyo 18 anyos, sa amon pag nakalabang 20 anyos, no? Almost complete na ang aton niya nga pag-develop sa itong tulan. No? Paglabot ko sa mo ng edad, complete ni mo tulan, imo na lang nga mission na lang in life is sustenihon ang kabakod, no? Nga hindi magluya gulpi, hindi magkabok, no? Na man ang osteoporosis as early as 30s or nanosistema, kapag pa kung may mga problema ka sa mga thyroid nimo, no? May mga chronic kang infection, kulang imo nga sustansya, labi na sa gatas, dako san sayang mas temprano pa ya mag-osteoporosis na. Pero ang kalabanan sina, kapag pa sa mga babayinan, pag nagsugod na menopause, no? Or perimenopause, laban-laban, no? Nagsugod na osteoporosis. Kay man, kung mabaan naton, bumukal, pag ang babae, nagsugod na menopause, wala na kamo sa ginatawag ng estrogen hormones, no? Na ang estrogen hormones sa ginatawag labong bukal is inyo ina siya nga chemical sa lawas nga mo nagapabakod sa inyong tulan, no? Inang estrogen hormones, why labot sina, amo nagapa humok niyo nga panit, amo nagapa kapakinis niyo nga kutis, amo nagapadandog yung kinatawo. Pag nagmenopause na gani, wala nang estrogen hormones, ang matapos na iya, madasi na magabok ang inyong tulan. So, pag ang kabat sa pamangkot nga sanog gisugod ang osteoporosis, kalaban sa babayinan pag nagmenopause na bubukar. Okay. Mga pila pa ka tuig, Doc, after menopausal? Usually, pag nagmenopause na, ara na, no? Amo nang gitawag lang nga silent disease. Kaya nga, earlier than menopause gani, kasugod na, no? Kaya pag abot mo 30 years old, kada tuig may 1% na lang yung nag-decrease na imo yung tulan, no? Yung density.
no? As early as 30 na gamat amat na. So kung hindi naton pag hindi tawag hindi naton pag matiparahan, way takabalo, no? Amo na salamat sa siniimo nga programa, way takabalo ya, hindi kita ya magkahatag ng calcium supplement, hindi kita mag-inom gatas, hindi kita magpabakod, kulang tong tulog, magpinulaw kita, mabinisyo kita, laban-laban temprano pa ya, may osteoporosis na nga madangtan ang pasyente bumukar. Okay, so maka-trigger man gigali Dok, no, ang hindi mo pagkaon sang insakto, ang paghatag mo sa kaugalingon mo sa mga ilimnon, pag-inom mo sa mga ilimnon, paggamit sang mga sigarilyo bidok, amo man ni makapatrigger sa osteoporosis. Yes, tama na bubukarla, no? So that's why, salamat man kay at least ginamuno na nimo, no? Ano ang mga sitwasyon bala nga madasig magka-osteoporosis sa katabo, no? Kay man siyempre ang atong nga main book, atong nga topic subong is how to prevent dani osteoporosis. Di masilin naton yan nga number 1, no? Kung pili lang na number 1 tip niya naton is sugod pa hubin pagtaya dapat kabalo na kita sa aton himuon, no? Kabalo kita nga ang gatas, very very rich sa calcium. Kabalo kita nga ang calcium sa aton yang lawas, abi sa dugo sa tulan, ang calcium naton amo nang kung saan pabla amo nang sa material sa tulan naton, no? Ang calcium. So kung kulang kita sa calcium, dali kita mag-osteoporosis. So ano ba lang pinaka-main sa calcium? Ang gatas kita ni, no? Wala po sa gatas, kaya kitang ibang nga sources ng calcium, pasabi din nga mga tulan sang isda, no? Sa mga sardinas, no? Pasabi din sa mga green leafy vegetables, no? Damo man na sa calcium, pati nga tofu, damo man sa calcium, oranges, no? Muna bala. So meaning, hindi lang gid magaling sa gatas lang, no? Pero galing panumdumo naton nga kilala gid ang calcium sa aton nga lawas, bukar para magpaskog aton nga tulan. Yes, Dok. So, amo igid na ang pinaka-importante, Dok, no, nga imnon sa aton sini nga mga kababainhan, hindi lang kababainhan, pati mga kalalakiinhan na, Dok, no, mag-inom gid dapat sang gatas, any kind of milk, Dok. Yes, no, pero galinti ang kadapo sa osteoporosis sa Pinay, sa Pinoy, no? Sa mga Asians, no? Kaya nga, ano gani atong specific yung characteristic as Asians as we are, lactose intolerant kita. No, meaning, silingon, mag-inom kita sa gatas, kadamo lactose, siyempre ang sugar content sa gatas is lactose mo. Di ba, damo sugar, no? Ang sugar content sa tubo, ng sugar cane, no? Sa aton sa sugar capital of the Philippines, sa Negros, no? Ang sugar sinanghalin sa tubo is sucrose, no? Ang sugar halin sa malt, no? Maltose. Ang sugar halin sa dugo naton, glucose. Ang sugar halin sa fruits, fructose. Ang sugar sa gatas, lactose. Now, may specific kita nga intolerance sa lactose kung adult na kita mga Pinoy, mga Pinay, bumbukar, kaya man, ang atong nga lactase, sa atong tinai, sa tiyan nga magtunas ang lactose tani, nag-adultay na po nag-adult na kita. So that's why, gamay pa lang gani kita mag-inom kita gatas, galalay natin sinusulukan. Ako gani, ice cream na gani mong kalga, utot-utot ako, no? Kaya tungkol nga, lactose intolerant na ako, kaya man, siyempre may dugo mga kasing insect, no? So, amo na ako yung point nga, kita mismo, halipas ang gamay kita doon, hindi kita pala gatas, so we are very prone to develop sang osteoporosis. So that's why, ang balmogina, is there any kind of milk, no? Nga mabay dito mainom, kung may lactose intolerance kita, kung the best yung gatas at mga inon, ang wala tayo sing lactose bukal, na medyo mahal-mahal ang ganun tayo, no? May aras lang mas crystal milk, na wala sing lactose bukal. Yes, Doc. So, at least, Doc, no, hibaloon nato, no, ang mga gatas na ginainom naton para at least nga safe man kita, hindi lang kaya mainom lang kita ya, Doc, no. Pero dapat siguraduhon man nato ng aton sini nga safety. So, at least, mabal naton nga at least ang mga kababainhan sa osteoporosis, Doc. Tama, no? So, wala po sa gatas, no? Wala po sa inom tayo sa gatas, no? Dapat yahulag itong nga lawas, no? So, we have to do movements kaya. Kaya kung gahulag aton nga lawas ng bukal, no? Gagamit ang aton nga muscles, no? Sang ginito naton bilang energy, wala po sina, gabasto aton nga mga kaunuran, gabasto ba itong atulaan, no? So, butilingon, dapat maghulag kita, exercise kita, pero hindi lang tani man sang basta-basta nga exercise. Tinanagin kita niya ang may weight bearing ng klase ng exercise. Buto silingon, dapat may ginagamit ato niya ang earth, ang gravity, no? Hindi yang wala pala sing weight bearing nga exercise para di sang swimming, di wala na yang sing bike, galang mo ikaw, no? Para di sa mga bike, no? Na hindi masyado, pero kung galakat kaya
no? You're using the gravity. So butulingon, may posibility nga magbasog mo yan natulaan, no? O ilabot sa weight bearing exercise, marami kita isang klase ng exercise ang ginatawag natin dalawang bukal nga resistance nga exercise. Butulingon, may butong-butong kita, no? May butong-butong kita, no? Gagamit ka sa dumbbell, for example, no? Para nga may kita yung resistance, no? Yes. So, amo to nga mga klase ng mga exercise, pero bumbukal, no? Antes Yes, na tumalipatan bala. Way labot sa weight bearing exercise, way labot sa resistance exercise. May isa kita ka exercise yung very importante kaya para mabuhi kita sa madugay sa Yes, osteoporosis, ang tawag nga balancing exercise. No? How to make an exercise na ma-maintain yung mga balance. Yes. Naman, kalabanan sa mga may idaro, pang-idaro na bala, no? Dapat kami pose, galingin na kami ulo. So, Yes. no? Para magtinutulog sila, nag-hapyog sila, nakatumba sila bumbukar, no? Nakatumba sila. So, anong matabo? Pag natumba sila, no? Ano ganito ang ba't kanina? Pag may fracture, pag may full injury, anong matabo? Ako sansa nga, ma-injure ikaw, ma-fracture ikaw. So, kung na matabo dayon, no? Yaka, 1 year to live ka na lang dayon. So, dapat gali kabalo ko kasi natawag ng balancing exercise. Kasi simple na lang gani, bumbukal mo, tindog ka lang bala, no? Tindog ka lang, ari ka lang sa lapit sa dingding, bilang nga kumatumba ka, may kapitan ikaw, no? Tapos ay mo tindog ka dito, no? Tapos pagkawakan ikaw, alsa mo matamat yung mga isa katiil, no? Tuhod, then ginawa ka 5, no? Nagabalansi ka, kung matumba ka, pangapit ka lang galing, no? Pagkatapos ang 5 mo ka ginawa, piyak naman, no? Kayo ka naman sa piyak, no? Amo naman then as ang tiil, ginawa ka, gabalansi ikaw, no? So, in so doing, bila bumbukal, no? Kung naanad ka na sila, hindi malsa, pagitapat, imo na nga tiil, no? Nag-increase. So, naka-practice ka na sa imo yung balancing exercise, na hindi ka madali, ma-off balance, hindi dali maglingin mo ulo, pag hindi ka matumba, hindi ka musgang, hindi ka ma-fracture, no? Na bubukal. Okay. So bali Dok, nang may ginapungkuan ikaw kung tindog lang gid maka ano lang gid ang imo sini nga mga kamot. Manami tayo yung tinindog no? Nga nagapangawakan ikaw, pero lapit ka lang sa dingding, parang nga, kung ikaw sa tumba ka, may kapitan ikaw, no? Na panghawakan ka, tindog kasi sa katiil mo, ang sa mo tuhod, yung isa mo katuhod, kag ginawa ka talong, 5 ka beses, kung nagabalansi ikaw. No? Then, tiyak naman nga tiil, no? So, ibot ka lang iniyak, nagnamin yung mga balansi bumukal. Yes, Doc. So, amo na, Doc, no, ang pwede mahimo sa aton sini nga mga kauturan nga samtang naga-balancing ini sila para at least nga mahibaloan nila kung bakod pag ilang ila sini nga mga bones, at least nga exercise pag nila ang ila sini nga bones, ya, Doc. Tama, no? So, na-exercise yung mga bones through your weight-bearing exercise, na-exercise pag yung bones and muscles with your resistance exercise, tapos na-exercise pag yung mga balancing. No? Naganami yung mga balancing, hindi ka dali matumba, may kalabanan natin sa ating mga katigulangan bala, no? Mga may edad na. So, kalapat din sa dagalutaw sila, no? Dagalutaw sila sa hangin. So, dali sila matumba bumbukar. Yes. So kung iniya, Doc, samtang ara ka after bisang ibok o kundi ng menopause ng isa ka babayi, pwede niya gid ni adlaw mahimo, Doc, para at least nga kung ara na naga-weekends ng iya sini nga mga bones, may ara sa gihapon nga mabalance ng iya sini nga pagtindog, paglakat. Yes. Tama gina bumbukar lang, no? You're very, very right, no? And not only lang yung mag-post, no, para mag-exercise ka sa balancing exercise kita palaton, but as early as long as you want, the earlier nga mag-exercise ka sa balancing, mas labing maayo mong bugar. Yes, so mas maayo pa Doc, no? Ay tiyan mo gini ang mga padulungan gidok mag-weak gini ang aton sini nga mga bones, pati gani guro sa pag-uyat sang kutsara kag tinidor, no hindi nagikita maka-uyat sang insakto, kinanglan gid naton nga ang aton sini nga uyat hindi niya pareha sa una nga pag-uyat sang kutsara kay tinidor, kundi uyatan gid from the halin gid sa puno sang kutsara kay tinidor, amo na subong ang pang-uyat kung nagawik na gid ang imo sini nga mga bones. Botak to na no, kaya hindi kita maglapat nga kapot kita tinidor. Sana kay base layo lang matanto kita matuslo kita, no? Kada sa balay
Kung pipila tani halungan ko may mga apo kita bla may mga pangalan, may mga bula-bula dira nga sa salog, no? May mga kuryente dira nga pwede mo bala masandaran, Yes. may layo lang no, kuha na siya tanan, no? Pag sa banyo dapat kada wall, no? May ara kita kapitan, no? Kasi ato Yes. mga pagidulangan na kung kaso dumatumba sila may kapitan sila nga daan, no? Na kag ang sa loob ng banyo naton butang diya sa daw nato nga slip free bala nga mga materials para hindi sa madanlog. Kung gabi bumbukal, Yes. dapat may suga diya nga sa pulawan na bala, no? Sa aton nga kwarto na hindi kita mangakop sa dulom nga basi maksidente kita bumbukal. Yes. Amo ginang pinaka-safety gid naton nga pagahimuon nga dapat may ara gid kita nga pagauyatan gid Dok, no, para hindi kita ya simplang daw kon madanlog. So Dok, hindi lang gid focus ang osteoporosis sa likod. Yes, tama bukal, no? May mga osteoporosis, may mga fracture magita sa aton nga mga wrist, no? Nga kaya matumba kita, hindi lang usgang mo, kundi pwede man ganiya nga pakili ka pagkatumba, nga ang unang ginato nga depensa is aton nga kamot, no? Ginasagang naton para hindi kita maano aton nga ulo. So ang matabos na bubukal is pwede man kita mabali, no? Yes. Sa diri, so that's why man all of our bones sa osteoporosis are affected mo bukal. Okay. So, na Dok, no? Ay ti pagambal osteoporosis sa gasulod din sa aton nga ulo, ang backbone ang aton siniya nga spinal column amo ang pagambal amo na dayon masulod sa aton nga panumduman. Pero Dok, halos tanan no nga mga pwede naton makulo-kulo, pwede naton makulo magagamit kung maglakat kita, amo inaiya kung maapektuhan mag-weak na ang bones, osteoporosis na inang tawag Dok. Correct. Tama kita. So that's why all of the bones in the body, even our ribs, no? Ang atong busog bala may mga bones ta dira, no? So kung may osteoporosis ka, isa kama manipis na nato mga ribs bones, no? So ang akong busilingon, pasugan niya kagabo, no? Ito daw titsaro na siya. Ang ibang galing ng osteoporosis na daw grabe na bala bukal. Nangat silang pagatsipok. Naglagtok lang bali ang busok ng bukal. So muna sila ka masyado bala ka kapag masyado ka volatile, no? Masyado ka dangerous, fragile, ang ato mga tulan sa bilugan ng malawas ng bukal. Okay. So grabe gid gali ya Dok, no? Ang ini nga osteoporosis do kahoy lang gid siya gali Dok nga naanay. Yes. Daw si Taro ni Malabang nga gamay-gamay lang ni mo tungki, ha? Posible siya mabali ya malagpok mo siya, no? Hagpok siya bukal. Yes, Dok. So, Dok, paano mahambal gini Dok, no, nga ini ang osteoporosis mas damo susubong mga nagkalamatay bangod sa osteoporosis kaysa sa may mga cancer? Tama gid bukal, no? Labi na kang unang timpo, no? Nga wala pa bala sang ito na bala na hip fracture operations, no? Nga gamay lang usgang sa una sa mga aton mga babae nga mga pasyente or even lalaki man, pag nausgang ikaw, ma-hip fracture ikaw, hindi na niya ka lakat, no? Hindi ka naka isang pungko na budlay na, no? So mahigda na nang mahigda. Okay. Managigda na kita nga maghigda, busilingon in a year's time, laban-laban may pila na ina, no? Laban-laban gabi pa may diabetes pagid, no? Kag laban-laban ina, kay man higda lang higda, masalimukat sang laway, upod ang laway kadto sa pagka, upod na bakterya, pneumonia, no? Na so mo na bubukal, kadako sa sansag diyang madulan si kabuhi, ang isa ka tawo nga may osteoporosis kung hindi kita maghalang bubukal. Okay. So Dok, ano pagid yung mga sakit, Dok, no, ang makapatrigger sa osteoporosis? Yes, no, nambata na bagulan, diabetes, isa man na siya, no? Kaya man, ang tao nga may diabetes, may patong pag-ihi, no? Diba? Gaupod ang calcium, gaupod ang calcium, no? Sa atong ihi. So, kabalo naman kita nga daan, nga ang calcium, isa mo ng pinaka-main building material sa atong nga tulan. So, kung magdubo ang calcium sa atong nga lawas, ano matabo, nagagabok ang tulan, no? So, that's why, kung may diabetes ka, number 2, kung may mga parathyroid problem ikaw, no? Kung may golden area or thyroid problem, isa man na siya, no? Or may chronic ang infection like tuberculosis, no? HIV, no? Nga, way ka na magkaon, kulang imong sustansya, so gagabok man imong tulan, no? Pag iba pang mga balatian, nga nagapa, ina sa ato niya nga food intake, labi ng calcium,
magnesium, ang zinc, ang boron, ang ibang pagiging mga trace materials or minerals bumukal. Okay, so amo na Doc, no, ang mga makapatrigger sa osteoporosis. So Doc, how to prevent osteoporosis? Yes, thank you very much. No? Nambata na kaina, tulag kita, exercise kita, no? Weight bearing exercise, resistance exercise, balancing exercise. Kadua is of course invest in milk, invest in calcium, no? Na galing kay sometimes we have to realize na kita is kulang kita pero sa calcium, kaya kita pala gatas. So kailangan natin niya ang calcium na supplement, no? Na talking about calcium supplement, no, sa isa kadlaw sa mga wala pa kami ng post, 1,000 milligrams a day, no? Enough. Sa mga nakaminupos na 1,000 milligrams of calcium a day, no? Importante na siya katamaan. And the good source of calcium dapat na is gatas. Pero may arap kita ibang mga sources ng calcium. Ang inabatagay na mga green leafy vegetables like broccoli, laswa, no? Ibang pang mga pagkaon, no? Yung mga soya, no? And others, no? Kadua is of course hindi ta paglipatan mo bukal ang vitamin D, no? Vitamin D, no? Magsinta nga vitamin D, din balagahalin ang vitamin D, tatlo yung sources. Number 1 from the sun, no? Number 2 from the plants, no? And number 3 from our own body and from other sources ng mga animal sources, no? Amo na vitamin D3, no? Ginatawag naton. Ang vitamin D2 alin sa tanom, no? So in vitamin D3, pwede na nga our own body will do that with the help of the sun, the sunlight, no? Pero may ara kita sa mga supplements nga very rich sa vitamin D3, no? Pwede niya ito mga fish oil, no? Na very rich na siya. So ako man na bulig. Kaya kung ang calcium, itong ginam lang calcium ba na, kung ang calcium amo building block sa aton nga tulan, no? Amo na siya ang aton nga materials, ang vitamin D amo na siyang foreman, no? Amo na siyang engineer, no? Nga kilalan sakto ang paggamit sa calcium, no? Para nga magbakod ato nga tulan. Kaya kung kulang kita sa vitamin D, wala pulos aton nga calcium. So muna, no? Isa pag-ikam namin makita Philippines, no? Tamo ito di sunlight. So sa aga mga alas City gaman maglapaw-lapaw na masyado na kayo kasi magka-skin cancer kita. Expose yourself, no? For 10 to 15 minutes, no? Sa sun before kita magpaligo ka magbutang sang sunblock o sunscreen, no? Mabukar. No? Kaya nga in so doing, at least naka-absorb kita sang vitamin D, kag ang body natin ang processing na siya, no? So amo na, no? Calcium, vitamin D, and magnesium can also help, no? Para manami ang aton nga absorb ng calcium, and zinc, boron, and others pa dira, no? So sa pagkaon pa lang ang daan bumukal, dago unya nga bulig, no? Para nga ma-prevent natin nga osteoporosis. Yes, so gabi Doc, no, dapat ang lifestyle naton is bag-uhon na naton, Doc, no? Kung kita tulog lang nga tulog, tudang tulog Doc, dako man ini nga bulig sa aton 8 hours a day ang aton sini nga pagtulog, pero dapat tagaan gid naton sa exercise kag sang pagkaon sang mga mayara sang calcium o kon vitamin D o kung magakuha kita sang vitamin D everyday para at least nga mahatagan sang maayo ang aton sini nga mga bones. Tuod ara na siya sa sulod sa aton sini nga panit, pero sa gihapon ni Doc makakuha man sa gihapon sang vitamins ang aton sini nga mga bones. You're very right, no? Yes. May labos na bukal, kinalaman niya tani, hindi kita manigarilyo. Yes. No? Hindi kita manigarilyo, iman ang nicotine in itself, no? Can damage, no, our bones, no? Kag makakuha sa absorption ng calcium. So, don't smoke. Kung naga-smoke na, stop, no? Quit smoking. Alcohol, no? I-limit naman ang alcohol. May taga-siling hindi na mag-inom, no? Pero may limit lang, asa lang sa 2 ka units kada adlaw, kung pwede lang, no? Yes. Kung siling sang units, kung sa beer, asa lang sa 2 ka botilya sang beer, kung sa hard, asa lang sa 2 ka shots, no? Sang hard per day. Kung sa wine, no? Kung red wine, white wine, asa lang sa 2 ka baso. Yes. Pag hindi magdutang sang the next unit, kuha pa isa ka oras alin sa first unit. No? Kaya man ang alcohol itself is a diuretic man, no? Nagapaihi man ang alcohol, di ba? Makainom ta gabi katulog kay
gito pangihi, no, di ba? Yes. So gaupon ang calcium kay iba yung mga minerals sa aton nga ihi mo bukal, no? With the alcohol aton nga ginainom mo bukal niya. Yes, Doc. So, amo ginayo, Doc, no? Ang ginabawalan gid is don't smoke gid siya, Doc, no? Pero ati kinanglaman ni naton sa gyapon sa alcohol, pero hindi gid naton niya pag inabalang nagasalalabit ka na sa bangko, nagasalalabit ka na yan sa lamisa. So, hindi man na saya advisable gid ya, Doc. Yung palanuka, Yes. kasi salas nag-account subong, no? Tamag na, no? So, imbes nga, kung nang sobrang kablas sa alcohol mo bukal, abi mo mula, puno ka na sa calories, dulay mo ka na sa kaon, no? Yes. That's so kalabanan sa mga alcoholics, no? Mga maniwang, malnourished sila, kay man, bastante sila sa alcohol nilang ginainom. Yes. So that's why, nagka-malnourished sila, kay kulang sa sustansya, amo man ang osteoporosis, no? So, too much alcohol is also dangerous, no? Yes. Di ba? Then, what's ang aton yung mga maintenance sa mga bulong, no? Labi na sa mga high blood, may mga bulong sa high blood lang diuretic na tawag na pampaihi bala. So masubran ka man sina, no? Gagawa man ng calcium sa mga ihi and other minerals that can also lead to osteoporosis mo bukal, no? So along kita sa aton yang mga napag-inom ng mga bulong, no? Kay base man karon, sa sobra naton yang way ta kabalo gili na nagnamit atong blood pressure, no? Nagnamit to apitics ang heart pero gali ya wala nagta-calcium na bilin sa atong nga lawas, no? Kape, no? Yes. Too much caffeine, can also be disastrous man, no? Talungan taman ang kape because coffee, like alcohol, is also a diuretic. Kapaihi man na siya bumukar na. Yes. So meaning, kung mag-ihi ka sa kape, masubrahan ka sa kape, ay ano matabo, nagagawa man ng calcium si mong ihi, yun tayo ang calcium si mga tulan, no? Kag wala ka pag-inom sa calcium ni mga nga supplement, ate, kabal mo, panumduman natin bilang bumukal, Yes. ang calcium, hindi lang yan nga para sa tulan, no? Ang calcium, kailangan isang dugo naton, kay man, ang calcium is very important man sa pag-heartbeat naton, Yes. sa masa sa aton nga heart, no? Ang calcium kinahanglan para man sa atong mga muscles, no? Kaya hindi kita bala magpalanika, hindi kita magpalamiking, no? Di bala kalaban sa mga pasyente na tundok magyud-yud gubla kun aga batabog tiga-tiga kung busog-busugan, no? Tamo na lack of calcium and other minerals, no? So that's why pag nag-inom ka sa calcium supplement, makikita nimo laka na lang sa atong mga pasyente ang natawag nato nga nagapalamiking, lapos gawin nagtiga kag dang maghumok nila panghulag, Yes. kay man basta sa calcium. Yes, Doc. So, Doc, ati ang ining osteoporosis ang dapat diri nga iga-maintenance amo ang vitamins akon ang dapat may ginainom nga calcium. Amo ning maintenance ng osteoporosis. Yes, pinaka-supplement naton, no, nga calcium kiti. Sa Philippines, hindi kita palagatas nga daan, no? And although may mga calcium kita sa aton nga mga iban nga ginapang kaon sa mga isda, no, may mga calcium na way labot sa vitamin D, no? Pero hindi ya kasapar kay nga ginagamit pa sa aton nga lawas, no? Hindi lang sa tulan ang calcium. So that's why kung sa buga katulog ka, for example, no? Wala ka kainom calcium supplement. Yuta imong nga calcium, no? Naka-beer ka pa, naka-ililihi ka pa, nangapi ka pa. So nung matabo, your body needs your body needs calcium, no? Para sa pagpitik sang heart, your body needs calcium para hindi kita magpalamiking, your body needs calcium para hindi magpalanig aton yung lawas, diin makuha ang lawas sang calcium para nga hindi siya hindi magbaguba aton nga body functions ng iban, hindi siya makuha kundi dito sa tulan. No, di ba la? Ito ang calcium cannibalism, no? Ginagamit sang lawas ang calcium hindi lang iya para sa tulan kundi makuha siya sang calcium sa tulan. Yes. No? Yes. So nung po nagjuta na gid ang calcium sa tulan, labi na gid tapat ng osteoporosis kita bukal. Yes, so amo na no ang importansya sang calcium sa aton nga lawas para at least nga ma-prevent nato ng osteoporosis at the same time ti mayo ang circulation sang aton sini nga dugo sa halin mismo sa aton sini nga heart. Ang aton sini nga heart is okay gid, Doc. So dako gid ini nga bulig ang calcium, Doc. Yes, no ka ang soft drinks. Yes. Yes. Soda in itself, no? Soda in itself can cause osteoporosis kay man sa calcium ang gyapon nga epekto, no? Way lapot yang ang soft drinks matamis, may labot yang soft drinks may caffeine. Yes, yes. Way ta ka ba? Tamo bala kape ang soft drinks, no? Tapos nga pag inom mo daw, karami din pamansay, dos per capital kay may stimulant effect. Yes. Pero way ta kabalo nga soft drinks nagapagwa man sing calcium sa aton nga ihi, no? Na not because only of the sugar nga matamis nga nag-ihi ka, not because only of the caffeine, no? Nga nagapaihi ikaw,
kundi because ang soft drinks kita ganun nga soda, kay nga soda is sodium. Yes, oo. Di ba la? Yes. Sodium. So buto silingon, ang sodium nga ina, damong ina siya sa asin, sodium chloride mo. Yes, oo. Ang asin na pamatutan nila gali nga nagapa-osteoporosis man. Kaya nga sobrang ka sa asin na inapagwa ya ang imo man nga calcium sa imong lihi. So buto silingon, halong-halong kita sa pagkaon sa mga maalat. No? Pwede magkakaon sa maalat-alat sa Pilipinas, pwede balhas. Kita mo, no? Kakaon man ng sodium sa itong balhas. But, please, hindi na magsawsaw sa patis, sa tuyo, hindi na magsawsaw sa asin. No? Kaya laban-laban, basi masubrang ka naman sa sodium chloride for that matter, nga nubo na mo calcium sa dugo mo bukan. Okay, so dapat wala na coffee is life, kag soft drink is life, Dok, sa subong. Kaya syempre, madamo kita sang may makuha nga mga sakit. Kung permi ini naton na pagaimnon. So sa isa guro sa isa adlaw okay na, sa isa ka semana kaduwa okay naman na siguro, Dok. Away ko na sila, hindi na kita mag-inom soft drinks. Hindi na ito nga, di ba lang? Hindi na kita mag-saw. Kundi alamin ko ba lang, may limit lang. No? Okay naman ko soft drinks, di ba? Ano na ito karoon ng pulos ng mga buhay ito, hindi atong kita mag-enjoy, di ba labong bukar? Pwede kita yakin, pero amo lang na galing. Hindi, pwede makita galing sa beer, no? Pero amo lang na galing. May regulation lang, may limit lang siya bukar. Yes, Dok. So, Dok, ining osteoporosis, mabatsagan mo man yung gasakit siya, Dok? Oh yes, no, sa mga pero galing mo na sa mga later part na. No, sa mga later part sa osteoporosis nga gamat-amat niya kon ang pagkagabok sa mga tulan, no. Na pero sa early part pa lang niya gabuhin, wala kay sang batsakon, no. Galing amo na, no, sa sige nga dalayon, wala kita ga exercise, wala kita gatas, wala kita calcium supplement, pala kaon sa mga maalat, no? Pala inom pa sa soft drinks, pala giinom ka sa bulong sa high blood, for example nga may pampaihi. So anong matabo, no? Nagagabot atong tulan. So that's why bubukal, we have to we pili rin nga topic subong. Thank you Kitty mo yung topic para nga mabalaan naton nga hindi kita dali-dali taliwan sa kalibutan tungod sa osteoporosis mo bukal. Yes, Doc. So Doc, ano ning kinalain sa osteoporosis sa arthritis? Yes, no? Ang arthritis naman niya, kundi ang osteoporosis, osteo sa tulan siya, no? Yes. So, butulingon sila ang bone gidya mismo nga structure, amo na ang apektado sang osteoporosis, no? Na ang arthritis naman niya, no? Damo klase na. Pero isa ilang ginapansin na kundi ang imong nga joints, no? Ang imong lang luta-lutahan, imong kasukasuan, ang ginaangkan kung nagulita sa duha ka tulan, amo nang aton nga joints, no? Amo naman yang igo diya sang osteoarthritis, no? Na arthritis, yan babi na osteoarthritis, no? Ang osteoarthritis isa na kaklase arthritis, may rheumatoid arthritis man, may gouty arthritis man tungod sa uric acid, no? May rheumatoid nga bilog mong lawas, no? Epektado, pero ang pinaka-common din sa ato ng osteoarthritis. Nga sa mga middle life na siya, no? Na so ang osteoporosis sa tulan, ang arthritis naman niya sa joints nga ginaangtan sa duha ka tulan, no? Na amo na siya nga niya nga tinatawag nato niya nga arthritis. So, ang ilang ikalain is osteoporosis is more on the body of the bone itself and arthritis is the joints, no? Ang duha ka tulang nga nag-aamor sa duha ka tulang nga structure mo bukar. Okay, amo na siya gali, Dok, no? Ang nga kinalain kay basi bala magambay ato si mga kabombo ay basi kung osteoporosis ning hakon ginabatsyag pero ang joints, no, kay gali arthritis na saya gali, Dok. May kinalain ang osteoarthritis kag osteoporosis. Correct. No, thank you sa punto mo bakal tama no basi tungkol baan natin ng mga listeners. Nga hala, sakit akong balatan, sakit akong balikawan, sakit akong tuhod, no? Basi osteoporosis na ini, pero gali arthritis, which is quite different ang arthritis sa osteoporosis mo bukar. Yes, Dok. So dapat amo ginato na pagahimuon gid sa ato sini nga mga kauturan nga likawan na para hindi makaangkon sang osteoporosis. Kag nabahibaloan naman naton kung anong kinalain sang osteoporosis kag sang osteoarthritis ya, Dok. So Dok, ati mi ara man sang level ining osteoporosis inang may mild man, may medium kag severe. Yes, pwede man, no? Kung mag-grabe, man. Kung late na, severe na siya. Pero sa ako yung punto,
sa mild pa lang yung daan niya, hindi na kita magsalig. Yes. Mild pa lang. Hindi nga, sa mild niya, bumbukal, wala kasi nabatsyag. No? Nagagawa lang yung sinyalis sa osteoporosis, gagawa lang iya nga sintomas kung may bali na. Yes. No? So too late na, no? Nakasivere ka na without you knowing gali iya nga dugay ka na yan may osteoporosis, huwag ka lang kabalo, pag simple wala ka man yan kung kapamati sa Dr. Bumbo, Yes, sa Bumbo Bacolod yung Dr. Importante gidok nga mamati ini sila para at least nga may idea ini sila kung ano ang ila sini nga pagahimuon dok no kung may mabatyaga na ini sila nga osteoporosis na gali. So dapat halungan ginato ng aton sini nga mga bones. I think kung wala ang aton sini nga bones hindi kita makalakat, di kita makakaon kiti wala sang kumbaga mabaskog nga kumbaga kahoy sa aton sini nga lawas dok. Tama ginamo bukal, no? Isa pagigili, no? Yes, Doc. Posible nga makatuga pag isang osteoporosis. Ang pagkaon sa ferti kadamo nga protina, no? High protein diet, no? Kaya yung mga high protein diet, no, nga natukuha na sa kulang nga karni, sa mga baka, sa baboy, no? Sa mga batikulo, no? Mga high protein diet na lang, no? Even gatas sa protein na, no? Yes. Manok, no? Protein na ina. Even fish, no? Protein na siya. Kung dumudamo mo kaunon nga protina, no? As matabo, no? Nakita nila ang link sa high protein diet at sa osteoporosis. Naman, ang ini mga high protein diet, ang protina nagapaslom ina sa atong dugo mo, no? May pagkaon nga nagapaslom, may pagkaon nga papait, naga-alkaline atong dugo. So dito kuya sa alkaline, hindi kuya sa acidic. Kaya man, kung masyado ka acidic imong dugo, dako sa man niya nga ang tulan mo, ang mga tulan mo dira nagaka-pass out. So dali kita magka-osteoporosis. And they found out, no, through studies, na ini mga high protein diet, no? Damo ising losses sa aton nga calcium o sa aton natulaan. Kaya nga, paspas man ang pag-ihi sa calcium pagwa sa imong nga lawas. So, dito tayo mabili niya calcium, nagagabok man imong natulaan, kaya nag-develop ka sa osteoporosis mo bukarla, no? So, that's why, ginakwanta lang yung mga, siyempre ako, may mga diet sa mga fad diet, bala? No? Mga diet, intermittent diet, labig-labig na diet, no? Actually, kung yung tanawon bala, no? Fads na ina sila, no? Ano na yung ni Dr. Willie Ong, no? Kaya nakaka-research sa amon sa Rojas, ako ang nagbo-director sa itong lecture, no? Yun may namangkot sila sa audience nga, hindi mga high protein diet, ano yung mga diet, anong epekto sini, no? Ang ambal ni Dr. Willie Ong niya, fad na ina siya, no? Which nag-correlate kami nga duwa, Okay. So, Bombo Kim, nautod si Doc Cesar Yap. Okay, balikan nato liwat, no? Kay hibaluod din nato ng mga protein to nga gina-mention ni Doc Cesar Yap, no? Kung ano ang mangin epekto. Dapat hibaluon gini nato na mga kabombo para at least nga malikawan ni no ang osteoporosis sa aton sini nga pag tigulang, no? Imagine mga kababainhan ang prone kung ang risk gid sa osteoporosis. Mayroon man kalalakinan pero gamay ang porsyento sa mga kalalakinan nga makaangkon sa osteoporosis mga kabombo. So kalabanan gid diri amo ang mga kababainhan, no? Kung mayara sa kung ini sila, kung ara na sa menopausal, so ti makaangkon gid ini sila sa osteoporosis. So amo na dapat ang aton sining hibaluon pagid yan, no? Kaya Doc sa sayap kay dapat likawan gid ni o kun likawan gid ang pagpanigarilyo, ang pag-inom sa mga lang ilimit nato ng pag-inom sa mga alcoholic drinks, no? Okay lang man na mag-inom pero hindi gid pagpatamaan ng siling ato kagayna, no, nga nagakadagdag ka sa bangko sang kahulugbon. So dapat nga nato, no, ilimit lang nato ng pag-inom sa nga kape, alcohol kag sang mga soda, mga kabombo. So, balikan natin liwat si Doc Cesar Yap. Hello, Doc. Pasensya na utod kita. Sa diet, no? Yes. May mga ketogenic diet, may mga intermittent diet, may mga diet, no? Yes. No, hambal ni Dr. Willie Ong during our interaction, no, with the audience, niya, fad na siya, hindi man siya magdugay, no? Kaya isa naman niya kay man simple para magdako ng binta sa mga libro, sa mga nag-imbito sa mga classes ng diet, no? So ibalik naton
nothing beats still the Mediterranean diet as recommended by the American Heart Association na dapat laban kita yan sa utan, laban kita yan sa laswa, jutay nga isda, and ating nga grow food, ang carbohydrates naton in the form of kamuti, rice, whole grain rice, mais, and all those things, bukal. Hindi yan sila yung nga mag-uunta naman. Kaya halin pas ang gamay kita ya, rice na itong nilakaon, hindi tayo pag-isla pa kung ano na dira, no? Kaya man, it may cause more harm than good. Kasi ning high protein diet, ng ginatawag naton, away galit kabalog, grabe gali na siya magpaihi isang calcium, no? So ano matabo? Naga-osteoporosis siya ang pasyente mong babae. Yes, Dok. So, laing gid sa gihapon niya, Dok, nakasanayan naton nga pagkaon nga pang diet. So, ining mga pagtambok siguro, Dok, no, is exercise lang, no. Dapat tuduan gid naton ang aton sini nga kaugalingon nga mag-exercise kang magkaon gid sa mga healthy foods ya, Dok. So, Dok, mayara ikaw sa nga mensahe sa aton sini nga mga kabombo para at least nga malikawan ini ang osteoporosis. Yes, no? So, nambag na kakaina, no? Siguro, may isa pagitaguro ako kung may bulong bala, no? Yes, ng osteoporosis, no? Ang ginambag kagidaya is more on supplements. Ang calcium, for example, zinc, magnesium, no? Na supplement kita sa calcium. Ako, I would prefer gidya gani, no? Are all calcium supplements created equal? The answer is no, no? Kaya nga, depende sa klase ng calcium ginainom nimo, no? Supplement. May tablet yung ginapamuson mo lang laban, kanupon, no? Pero ako, I would prefer the chewable or the syrup. Ito ang liquid yung calcium, no? Amo na yung ako niyang paborito, no? Kaya nga, mas marami yung pag-absorb, mas madasig ang iyang effect sa ako niyang atulan, kasi masas sa other parts of the body. Ang question naman, kung bala ang osteoporosis, may bulong, no? Yes, there is, no? Kaya nga, may mga bulong kita, ginatawag lang mga biphosphonate, for example, ngayon nigaling ang mga bulong niya bubukal, no? Tablet ini siya, injectables, no? Hindi bala halisang gamay kita, no, halisang baby kita, adlaw-adlaw ya kapudpud atong tulan mo, no? Kapudpud galing adlaw-adlaw man niya bumukal, ginaulian man. No? Ginaulian man. So that's why balance, patas. Not until nga mag-edad na kita, labi na sa iya kababayanan, pag nagbinupos na, nagadasig na ya ang pagkapudpud sa tulan, nagahina ya pag-uli. So anong matabo? Negative effect, osteoporosis. So may mga bulong kita subong nga gina-counter na siya. Pag inom kita sa mga bulong ina, ini mga biphosphonates bala, no? Once a week man lang ganin sa bagay, ginapahina niya pagpudpud sa tulan, ginapadasi niya pag-uli, no, sang tulan. So anong gwa niya? May positive net effect. So nagabalik ang imong tulan sa kabakod, no? And I've seen that in my patients. Nakita naton nga sa una ba no? So siga matahama dito tadlo imong bukal, no? Because of this bulong, no? Atong biphosphonates. But hindi kita mang mato-mato inom sini. Ulata kita ninyong doktor na magresita sini nga bulong kung kinahanglan gid, no? Bumukal, no? Kamo na, is there a cure? Wala cure ang osteoporosis. It's too late na kalaban na but there is still a treatment. May remedy kita, no, nga mapahina itang progress niya kag maglawi ka to niya nga kabuhi, no? Na so siguro bubukal, no? Mandyute lang kurong nga ano tawag sini nga recap, no, ginambal ginat anong osteoporosis, ano iyang difference sa arthritis, ginambal ta ginang labanan sila sa atong nili nga mga pang-idaron, no, sa kababayenan, palag binupos na nagagabok ng tulan, imbes nga daw ngipon sa kabakod, nagiging chicharon, no? So that's why nga kinahanglan gid ya kabalo kita sa atong lifestyle habits. So ginambal gina ang diet, ginambal ang calcium supplement, ginambal ta gina ang atong exercises, ginambal ta gina hindi kita mapatama kaon sa asin, kag sa atong mga protina, exercise, hindi lang yung weight bearing, hindi lang yung ang resistance, kundi pati ang balancing exercise mo bukal, no? So, ang asin, ang soft drinks, no? Ang kape, no? Ganagan naton, kag kailangan ng vitamin D, no? No? Para naman niya nga maging engineer, no? Sa aton niya calcium, no? Sa atong tulaan. And hindi magpanigarilyo, hindi magbira-bira inom, no? Kag kung kailangan gid nga bulong, may bulong man, no? And lastly, they found out wala mong bukal, no? Masadyang ba doon, pero osteoporosis and erection sa mga kalalakinan, may hara na nakita ng link subong, no? Sometimes gani, yeah. Ang isa ka pala talagang hindi na magtindog si Manoy sing masyado, kasi gani may osteoporosis man siya, no? Na kadamo sa mga linkages, maybe in the nitric oxide, no? Sa pag-supply ng dugo sa tulan, no? Kaya nagbubuan sa kalalakinan, maybe also in our testosterone, no? Kung may estrogen ka mo, may testosterone na kami. So magdubuan mo testosterone, nagagabok man ang mga tulan. So, ang dubuan mo testosterone, wala labot nagagabok among tulan, ang tulan namon sa tunga, nagagabok man, no? So that's why pati ang ereksyon namon apektado man bukal, no?
And lastly, Yes, hindi Doc. naman tayo paglipatan ang psychological effects ng osteoporosis. And many people, many patients with osteoporosis, they suffer from depression. They suffer Yes. from sobrang subo, kaya man ang ilang maobra sa una, hindi na nila maobra subong. No? Ikaw ba lang mabutang sila sitwasyon, hindi ka nakahulag masyado, no? Di ba la? Yes, So, oo. dugang ilang pangasubo, ilang depression, hay ang highway ba sang depression, kag sang pain, isa lang. No? So Yes. that's why, kung depressed ang isa ka pasyente, gasakit pag inaya nga, hindi lang iya buot, kundi iya gidya nga lakas. Yes, oo. So, dapat bulngon taman, buligan sila pag-insindi sa ilaya nga pagpangasubo, no? Tungod sa osteoporosis. Okay? So, Yes, pagkatani, bubukal, no? Katagto sa diyo tayo ni Baluan, parte sa kanyang lawas, labi na sa osteoporosis, kapag sa imong programa, ang Dr. Bombo, sa DYWB Bacolod City, no? Dako kita na kabay pa nga nakalambot kita, Yes, nakapanahata sing kasanag, no? Pamukaw-pukaw sa mga balatian, labi na subong ang osteoporosis, which is a silent killer disease, no? So with that, no? Sa ngalan ni Bombo Carl, no? Bombo Carla Defensor, Yes, Doc. tapos ang DYWB, ang Bombo sa Bacolod City, Ninyo Abian, Dr. Cesar Yap Jr., wishing you a very happy Sunday afternoon. May we have a very fruitful week ahead of us. Starting tomorrow, madamo sa lang si Pupamati, Basta Radio, Bumbo. Okay. Thank you so much, Doc Cesar Yap, sa imo sini nga mga impormasyon nga nadulong sa subong kag ginpadulong naton man sa aton sini nga mga kabombo. Thank you so much, Gidok, no, sa imo sini nga time. So mo to mga kabombo, no, ang mga pagkaon nga likawan naton kag ang mga drinks nga likawan naton ang mayara sang kinalain ang osteoporosis kag ang osteoarthritis. So dapat tandaan gina naton kag kung mayara nagikitaya sa nabatyagan, magpadulong na gid sa aton sini nga mga doktor, magpa-check up na gid para mabalaan naton ang status ng aton sini nga mga lawas sa mga kabombo. So mga kabombo, happy Sunday sa inyo tanan. So moto amuyadto ang mga impormasyon ni madulong namon subong nga Domingo, kabay pa nga madamo ang inyo sini nga natunan mga kabombo. Nagakulabos na ang aton sini nga oras, magakita na naman kita sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod nga programa ang Bombo Report Sunday edition upod sa kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan, ang inyo alagad si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! South Korea sa 2002 World Cup